sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Ang oras ginadulong The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6 kung las 7:06 na, maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, action prahikag sa aton mga listeners. Ari, ihatag natin lakat sa aton nga chimpo sininya gabi. Birnes kita karon Oktubre 16, 2020. Lumampuwas na si Tropical Depression Opil sa aton PER o Philippine Area of Responsibility. Pero din bilin niya sa aton ang habagat o kon southwest monsoon. Nga muni magasikad sang ulan diri sa aton, nagapit to karon sa nakatunglan nga bahin sang nabagatngan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. So nagapabilin nga magalumon nga aton kalangitan nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob lakip na ang Mimaropa, ang Northern Mindanao, ang Zamboanga Peninsula kag ang BRMN muning Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao nga tugay ni habagat o kon southwest monsoon. Ang Ilocos Region naman, ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag ang Central Luzon, may magalumon man nga kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahinay o kon manipis man nga mga pagulan o kon pagtulutaliti nga halin ini sa northeasterly surface wind flow o kon hangin amihan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod maayon tempo may pagbuom yang kalangitan nila asya sa magalumon ang kahawaan nga may idulot man ini naligwin nga mga pagulan. Halin ini sa localized thunderstorms kag southwest monsoon. Tatlo ka mga lugar ang ara sa kasarangan asang may pagmaddos nga huyop sang hangin nga halin sa naaminhan na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan o northeast to southeast nga nagaapit to nga may kasarangan nga kadagatan subong man sa iban nga bahin sang Luzon nga halin naman iniya sa nabagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan o kon southwest to southeast no nga may kasarangan man hasta sa mabalod ang kadagatan. Medyo nalain lang diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Nga mayari kita nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin. Halin sa gihapon sa nabagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag diri partikularmente sa aton probinsya magalumon manangapton nga kahawaan may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton
probinsya sa Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may ara kita mahinay asa sa may kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa nabagat na nakatungdan sa gihapon pagkat to nabagat na sidlangan ukon southwest to southeast nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Kag alas 11 karon nga gabi no, alas 11:01 ang aton taob 1.4 metro ang takos ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 6:09 buwas na sa aga. Nagtunod si haring adlaw alas 5:26 sini nga hapon magabutlak ini siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Aha. Maulo-ulanon nga kuana sitwasyon. Ang pugada ya lang ang iyang ikog-ikog. Aha. Perti man ni maulanon Sir Gan sa pagkadamo sa lakyan subong nagkalabunggo bangon sa Mananlog. Oo, dito sa Don Salvador Sir Gan may kanter to nga naglumpat sa talamnan. May Navara kalibre nga nagpreno sa may Taytay da sa may sa Don Salvador man. Nagbalabag Sir Gan, dumulot ulo ya sa parel sa kilid sang Taytay. Kadelikado sang danlog. Hinahinay gid Sir Gan, no? Amo lang gid ang aton dira. Sir Gan, salamat. Sige, okay, thank you. May gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kadadlog sang panahon na halalong gid ang mga driver naton. Daw gakalikaw kita sa baha-baha kag subong man ining mga landslide abi pero ang aksidente subong sa dalanon puwerte. Sa Don Salvador, Soliton ko, may isa ka kanter nga lumumpat sa talamnan. Gakayaon to siya subong sa may talamnan sa may Spar 19 to Spar 16. Tapos may araman sa isa ka kalibre, no? Ang Navara kalibre. Nissan pick-up mga kaksyon, nagpreno siya sa kwan sa Taytay kay madulodanlog dito sa may Spar 19 man bala mo, no? Do Dirakman or Spar 18 sa Don Salvador man. Bumalabag sa Taytay, ang ulo ya dumulot sa kilid sang Taytay. Halalong gid mga utod naton. Ilabi na sa nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon. Antes pa naman ang tanan ng aton panaming, ang aton depensa sa matag gabi nga tanan ka matag adlaw nga tanan ng aton pangamuyo batok sa kay COVID-19 kag iban pa nga mga kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan.
Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:16 na sa buong adlaw, Biyernes kita, Oktubre 16, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita, kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Mayaraman sita sa Twitter account Mag-Aksyon kag YouTube, no? Kamo nang bahala mag-search dira Aksyon, radiobacolod.com.ph. Aksyon firing line. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-2255017. Kaya sa mga viewers naton, kadto lang sa comment section. Kaya tagan-tagan na karon sa hostisya ang inyong sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. On board na, tubtoblas 11, kulas 9, ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa balita lokal, magluwas sini nga COVID-19 nga amo nagahatag sang kalalatan subong sa aton sini nga sitwasyon. Nagaginawa man ang mga demonyo nga utok sang mga tawo matapos nga ginpatay ining anom ka tuig nga babayi. Kagin aligar pa nga ginhimuslan sang isa ka demonyo nga sahi sang suspitsado. Aksyon firing line. Diri ini nagluntad sa syudad sa Bacolod, Maka-Aksyon, ipasaysay tani karon kay Aksyon Jan Diaz kung paano na consummate Maka-Aksyon, paano na himo sining suspitsado nga subong yara naman sa poder sang kapulisan kay nagsungka ini or nadakpan ini, pero tiamo na ginutas niya ang kabuhi sang anom ka tuig nga babayi, bata mga kaksyon. Aksyon firing line. Pwerte nga hitabo ini ay nagkalaay inano ni sila man. Bisan pa makilala nyo da, abyan nyo pa, hindi gid kamo magsalig. Samtang ang iban nga balita makaksyon sa lokal, ang pila ka mga PUI o may isa ka PUI nga napatay dito sa syudad sa San Carlos, sa City Hall sa San Carlos, gin-lockdown subong nga hapon. Mahibaluan ang pagbalik nila sini kung san o nga inadlaw. Aksyon firing line. Samtang probinsya sang Negros Occidental magasupply sang baboy sa Luzon sa mga lugar nga apektado sang African swine fever. Oy, padayon panigali gyapon kung may ara sang COVID-19, may swine fever man ho. Aksyon firing line. Grabe, no? Mga kuhan nyo, masunaran nyo, ang tanan nga mga balatian nga nagalapta bala sa Pilipinas, bande, puro man mga imported. Aksyon firing line. Tiyo, Africa, no? Kunit Africa, ini, ang isang ang China, ang COVID-19, hindi man sa aton, halindi, mga imported. Aksyon firing line. Sa iban nga balita, makaksyon o si Saon Takaron, kay sa syudad sa Bacolod, si Mayor Bing Leonardia, nag-apilar sa Interagency Task Force, kag subong man, sa kay Dr. Francisco Duque III, nga ang Bacolod kontani ipaidalom na sa General Modified Community Quarantine gikan sa General Community Quarantine. Aksyon firing line. Amo nang inaayo karon sa alkalde makaksyon, check taman ining executive order gagin papanaog sang alkalde sang syudad sa pagdula na sang lockdown sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa Bacolod sa kada Domingo nga adlaw. Aksyon firing line. O si Saon tama ni karon mga kaksyon kon batunon ini sang LGU o kon ipatuman man sang LGU ining gin-aprobahan karon sang IATF National ang pagbulang aksyonan sang mga manok, but may limitation ini kung pila ka porsyento gid lamang ang tumalanaw sa bulangan. Ginpahanugutan naman sang IATF National
ang paggwa sang mga nagaedad 15 anyos tubtob sa 65 anyos. Action firing line. Batsuno iya sa IETF National, nakadepende ina sa LGU. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko ni karon ng mga linagumba nga balita sa lokal. Malagaw-lagaw ko dali lang dito ya sa National Makaksyon kay si Presidente Rodrigo Duterte tiara na may ara na sang ikaduha nga reading ginpasar dira sa Kamara ining House Bill 7884 nga dapat kontrahon kag striktohon na awayon ang anti-red tape mga kaaksyon sang gobyerno. Ginhatag ini nga emergency power kay Presidente Rodrigo Duterte. Luyag din ni Duterte nga kon pwede inuras lang o kon inadlaw lang ang process sa tanan nga mga ginatawag naton mga permits, licenses dira or mga certifications gikan sa mga department sang gobyerno para sa mga tao nga naga-process ni. And kung pwede kuno suspendihon anay ang mga requirements sa mga national kag local man para sa pagpatuman sa mga permiso tod no. Kabalo ka mayara subong sa mga tao iyang nga ara nagatrabaho sa gobyerno nga daw hindi pagpirmahan ang mga papiles nga gina-process dira kung hindi mo sila pagdapalon kwarta. Action firing line. Ang iba niya gasinuhotay pa niya sa idalom sang lamesa mo. Hindi ko na pagpirmahan ano hala paugat ti subong ining anti-red tape mga kaaksyon si presidente na mismo kung may emergency power na gid man siya kay pasado naman sa second reading lantawon tabi kung ano ang tika nga himuon sang presidente humanda kamuda ang mga tao nga hindi magpirma kag magprocess sa mga permits kung hindi pang pakalon sang kwarta. Action firing line. Sa iban, I'm sorry sa word yung ginagamit ko pero amo na ang realidad. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita maka-aksyon, modular, no? Ginrekomenda iyan ni House Deputy Speaker Rodante Marcolita sa Department of Education nga kuntani untato na action ilray ang paggamit naton sang module or ginatawag nga learning materials para sa aton sini nga mga kabataan. Suno dire iya sa kay Marcolita puwerte iya kadako sang budget action an nga gingasto sang gobyerno. You know what people, kung pila ang gasto sang gobyerno subong sang first quarter pa lang sining paggamit sang modular learning materials yara sa 1.1 billion pesos first quarter. Action firing line. Imagine mo na ha, tinaghambal man gilayon si Bohol Representative Edgar Siato. Suno sa iya, habalyati dugangan ta 20 billion ining self-learning materials ngayon ni grabe nga pawasak nila sa kwarta no. Action firing line. Grabe man ton nga pag-printingan na isang aton sini nga mga manunudlo mo. Galing kay tinatukiban pagid dila didto suno kay Marcolita sa instead guro nga magamit kita sang modular nga ini or self-learning materials nga ini, mausar na lang ta libro. Action firing line. Di ko maglibro ang mga estudyante ta sinong matudlo na to sila sinong mahatag sang test nila. Kay kung sa modular ka, ara na datanan, may mga examples na, may mga story na, may mga questionnaire na dira, tanan-tanan kompleto plus may answer na gani eh. Action firing line. Kagabi may maestra pa to di nga magtulotudlo sa aton di. Ma'am, kabalo na ko na yan ma'am. Sangbot silingon mo ma'am, may ari ko na di kopya sang ginpadala mo. Action firing line. Hambal di gani sa taga-kongresista or mga congressmen ho. Hambal nila di. Ang iban nga modular action an, sala, damo, sala. Action firing line. Tapos may madulo depensa pa na sa modular nyo. Pero ako nalipay ko sa modular ni kaya nagmulo maestro man takon. Action firing line. Hambal ko na, hi, good morning class. Isa kabilog, estudyante ko, isa kabilog. Sit down. No. Action firing line. Pag sit down, okay. Open your modular, open your blah blah blah. No, dito the teacher bang no. Step 1. Action firing line. Pag step 1 nagtindog siya. Linggo mano ka? Ambal mo step 1, abi ko ma-TikTok ko. Action Brian Morden. Action firing line. Sige. Basta modular. Gaugtas ni nga akon maninay nga nagaugtas man sa modular. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa ton sa pagpangalagad,
Oy, subong nga adlaw gali, subong nga adlaw mga kaksyon, World Food Day Action An. Way kay ginaglibre da. World Food Day, adlaw sang pagkaon subong sa bugos nga kalibutan. Sa saulog sining World Food Day mga kaksyon, ang mga pumuluyo nga nagatrabaho sa uma. Ini balang mga farmers naton, nagrally sila sa tuban sa Department of Agriculture dito sa Metro Manila. Action firing line. Pagrally nila to, way bila nila iladlad ang ilato nga mga kwan, ang ilato nga mga produkto nga kun baklon sa mga tao sa syudad do dala pangayo dalam bla. Action firing line. Pagkatapos may placards nila nga ginabitbit dito sa tubang sang DA nga nagasinggitan, nagapanawagan nga ibasura na ang Rice Liberation Law mga kaksyon, no? Ibasura na suno diri sa mga nagrally kaina sa tubang sang Department of Agriculture. Action firing line. Magluwas mga kaaksyon sa Department of Agriculture, may mga trabahante man nga nagrally sa tubang sa Department of Labor and Employment o kondule nga nagasinggitan man nga dapat talupang doon ang mga farmers kag iban pa mga kaaksyon. Action firing line. Amo man, amo lang ginasinggitan nila, sweldo kag iban pa. Ari, ami mo, may ara sang isa nga na-chat sa akon, ga hilibio aksyonan. Isa ka nagapanguma. Hambal action bray, ang amon subong humay, ginabakal na lang iya sang taga 12 pesos aksyonan ang kilo sang mga negosyante sa syudad. Action firing line. Sa grabe, gidya kasubo kay nga abunuhan mo siya, araduhon mo siya, itanom mo siya, kadako sang gasto mo, pagkatapos paglabot sa syudad, ahay, dala pangayo na lang ito ng presyo, makon mo na 12 pesos. Action firing line. Konsumahon mo aksyonan sa isa ka sako sang humay, nga may ara sang kabug-aton nga 48 kilos. I-times mo sa tag 12, ara lang ang presyo niya sa tag 600 pesos gid lamang ang kada sako sang humay. Imagine mo kung paano, kung ano kabrato ina. Action firing line. Te ang bugas karon aksyonan, kada isa ka sako nga 50 kilos, kung isa ka duda patakina kung 50 kilos ganang isa ka sako nga bugas. Pilang presyo subong? Pinakanubo niya 2,002, bagong anin gapugati kag kananam gid klase nga humay no 2,002, 2,500. Action firing line. Ang isa ka sako isa ka sako nga bugas aksyonan, tatlo na sa kasako nga humay. Makamong bot silingon ko, Sailor Lay, no? Tatlo kasako nga humay, ginbakal lang sa tawo, sang tatlo katag 600, pila lang 1,800, no? 1,800. Ginpagaling. Ang resulta sa tatlo ka humay, nahimo isa kasako nga bugas. Paglabot sa market, ang bili niya 2,500. So may guluginan siya, gid sila nga mga ara sa tag 800 kada tatlo kasako sang humay mga kaksyon. Tiyambal sining nag-text sa aton, nag-chat sa aton, sa bisan tag 14, 15 na lang tanay action bray, hindi na gid sila mapirdi sila. Action firing line. Tuod man no, ari pa gid ang pinakaluoy kay nga baklon sang tag 12 pesos ang kilo sang humay. Pero kung ikaw na magbakal dira Action Oil Ray sa mga food chains diyo, tag 20 pesos ng isa ka hakop. Imagine mo na nga, grabe yan, no? Oo, hindi ka pa pwede kakaon kung kay isa nga tunga lang baklon mo kay dapat 20 pesos. Action firing line. Hay Aryo, kita mo chat dayo, no? Ang extra rice 20. Timakon mo lang na. Timakon mo kapigado, siya grabe na gidya kapigado. Nagaayo ining mga utod ta sa World Food Day magkaksyon nga tani talopang doon sa gobyerno nga ang Rice Liberation Law ibasura na sa sining nga matiniyon. Dumduman nyo ni nga nag-viral ini kag naging issue ini kay nga gusto sang gobyerno nga magdamo kuno ang bugas diri sa aton halin sa iban nga pungsod. Ini balang rice terrification program di bala? Na? Ginpadamo ang bugas halin sa pungsod para kuno nga magbrato ang presyo. Action firing line.
Ti subong ang humay nga baha naman sa merkado, ang presyo mo mangyapon. Oo, ang kada kilo, ara mangyapon nagapabilin sa 50, 40, pinakanubo guro 38 ang kilo. Nagalaom kita to nga maglambot 25 abi. Action firing line. Ahay waygid ana disgrasya pa diri kay among mga farmers naton kay do pangayo na lang ang presyo sang ila sining nga humay. Kabay pa matulpangdan ini mga kaksyon. Ang COVID-19 update naton tonight kay may ara na sa 351,750 ang positive diri. May bag-o subo nga damo ho 3,139 gid. Ang aktibo nagapabilin sa 50,354. Ang naka-recover naman ara sa 294,865. Ang patay 6,531 na. Action firing line. Halong Japon kita mga kaksyon sa sining COVID-19. Diri sa Bacolod nagahuluhul pa nagin man siya kag Negros Occidental pero may ara pa sa gihapon. Action firing line. Now, diri sa lokal mga kaksyon, i-check naton si Vice Mayor Elcid Familiara ng chairman sa aton sining Local Interagency Task Force. Sining pagwa sa National ITF nga 15 years old to 65 pwede na makagwa mga kaksyon. Pero nakadepende ini sa LGU, Local Government Unit. May mga lugar abing lain ang ila classification kag community tawag sila natin, quarantine nila. May ara sang MGCQ, may GCQ, may MECQ. Magluwas sini, ginhambal man sang IETF nga pwede na kabulang provided nga may limitasyon sa kadabuon sang tumalanaw sa bulangan. Action firing line. Pero suno sang IETF, suno kay Attorney Harry Roque, nakadepende gihapon ini sa mga opisyalis naton dira sa lokal. I-check taman dayon diring merkado kag iban pa mga kaksyon. Online sa firing line. We have on the line the Vice Mayor Elcid Familiaran sa Bacolod kag Chairman sang IATF. Sir, good evening dira sa imo. Tayong action ba ay using mo sa Facebook viewers and listeners, sir. Aha. Salamat gid sir sa ibang time. Una sir, unahon ko lang ni sir. Si Mayor Bing Leonardia nagsulat gani kag upod man sa inyo dira sir sa IETF no nga dapat pwede na kon gaayo ini nga maghalin sa GCQ magapanaog kita sa MGCQ. Amo ni sir. Yes, connection bright and mga taon ng aton task sa aton positive cases pala. Aha. First week of October, ang ibang active cases sa daily ka 1,100. Aha. Adali. Active cases Update, hindi yes. kay positive cases. Aha. Then second day, 8 to 10, 800. Then 10 to 15, 8 to 12, ako na, 800 cases. 12, 13 to 15, Aha. nag-average. Natutubo ka na, nag-aimong 500 active cases ka na lang. Yes sir. So in other words, yung imong cases, active cases mo nagatubo. Naganubo siya. So, ari kita di may 10, may 6, may 19, no? So, given na dumadaho sa dikusyong pekado, so Yes, sir. ayo ni Mayor nga pwede na siguro ng MGCQ. Aha. So, that masugdan naton ang pag-spur sa economic pala. May Yes. consumer and economic activity ikaw Yes sir. na slowly mabalik mo ang ekonomiya. So, pinatubahan niya sa action by Yes sir. yung national IATF. But it was a kalo sa public. Yes. Kabalo action by ang quarantine status kaya hindi niya dependent sa ako no kung kay Mayor. Hindi man dependent sa EOC. Dependent ini sa kooperasyon kag partisipasyon. Yes, correct na. Sang pumuluyo. Naton tanan. Ang Correct. pumuluyo. Yes sir. Di subong kay nag-utay cases, nakita ko sa mga coffee shop daw ay nasa social distancing. Oh, Di ba pinagusto. no ay nagamas? Oh, hi.
Oo, hindi na sila mag-ano na kay basin mahagulpiyo naman ta. Amo gina. Saka naman iwan. Oho. Correct gina. So nagalaom kita sir nga anyways kay ang aton nga quarantine subong sir based ini sa National before isa gini ka bulan sir no October 1 to 31 gini sir mo no. Ang GCQ ta. Sumulat pa lang kag nagayo basi pa man lang. Basi pa man lang mapasugtan ini no. So hulat-hulaton ta ini kay kun basihan taman tuod pila ka days na ning natulupang danta like kahapon daw 10 daw may kaagi kita gani daw nag 6 kita sir no daw nagamay na gid so salamat gid sa Ginoo naibing magpanubo pag ini sa palaaboton ang mga bases nga nakit-an ko dire actually nabasa ko diring iban daw ma-qualify na gid banta nga mapanubo no po pagid ini sa ining quarantine naton subong sa syudad sa Bacolod sir ano so pabuton tani ang sabat sang IETF sir may EO si Mayor Bing Leonardia regarding sa tatlo kamang merkado sa Bacolod sir ano gid ang pinaka-signifikante sang yasang EO sir Well, mo to siya ang cases ni Mayor so itong atin ko lang surveillance sa mass testing na 1.5% lang siyang vendors mo ang infected. And that's the second batch ni Action Drive. Yes, sir. Out of 596. Ano lang ang positive? Ining ikaduha sir no? Ining ikaduha anom lang sir? Second batch. Oh, my good. 597 itong nabilin. Anom lang. So, 1% lang lang. Gamay gid. So, ilang basis, ilang rules ang ating merkado So, si Mayor Bing nag-issue naman sa executive order na starting this Sunday, i-lift siya ng closure sa aton tatlo ka market. So, good news ini sa aton market vendors. Kada Sunday, pwede na sila country. And that, in-instructionan ng Mayor si Jomari Vargas na ang disinfection Saturday evening. Ubuson. Ubuson ng tatlo ka merkado. Provided siguro sir, kuan lang gid sir no kay kon Sunday ginalauman naton magdagsa ang mga bakal-bakal abi. So may mga ara kita sir sa mga tao from the city nga maga-check lang sa mga tao dito sila sa nga physical and social distancing kag mga health protocol sir no. At yan mo inang aton nga one entrance, one exit nga na gina-implementar dala sa buong para ma-control ng kuwan sunod sa tao. Okay. Kaya ang ginimo na protection na sa buyers, protection sa vendors. Hindi na gustong din na ang aton suki positive kasi rin mga waton na. Hindi man ta gusto nga mabakal malakman ng aton vendors. Kaya naumpisahan ta na gid man nga 25 lang to ang positive plus anom so do kagamay gid lipay kita sinapadayunon ta ning pag uloho stricto sir hasta nga matunaw gini si COVID-19 dis Bacolod do kanami gid nga report ini sa mga gabi. Yes, correct na siya. Good news na siya sa aton but sa nagpositive. Ang importante da nga ma-isolate sila. Pwede naman laton. Sir, suliton ko lang pila to, 500 pila to, sir, 96 or 500? 596. Out of 596. Anom lang positive. Na all in all, sir, no, sa tatlo ka merkado na, no, ang second batch ngina, no, 596? Wow, ti kanami gid. So sige, amo na ni sa Domingo okay na gid pero ti amo na may stricto gyapon nga pagsulod sa merkado. Importante bukas ang merkado ano. Sir, ari pa gid sir kay sa national so no sa ITF national pwede na ka bulang-bulang kag pwede na makagwa ang 15 years old to 65 years old. Pero nakadepende ini sa LGU sir. Anong reaction naton diri sir? Well, sa EO 79, nga din-issue siyang NIATF, ano din, kuwan nila, ang age
restrictions. Yes, sir. Ginhimo nila between 15 to 65. Amo nang ilang EO nga ginhimo. But then, kung basahon mo na siya, 15 to 65 years of age are not allowed persons, no? Below 15 and above 65. Amo na siya. Yes, bawal Kaya gyapon. sa una, below 21 mo, below 21, and 60 and above. Above. So, bumiya, ginkuha nila. Ginhimo nila 15 to 65. But may sugpo nila Yes, sir. that the LGU may impose Yes. higher age limit for minors. In other words, the LGU may gahom May poder. na pwede ang imon 18 or pwede to ma-retain ang below 21. Aha. But sa aton status, kung ma-approve ang they are getting better, di ba hindi naman lang na si Mayor ma-impose na. Aha. But sa laton dahil kung mapagawa siya sa executive order, Aha. ang salient points pagigara sa EO 79, ngalin siya national, na ang aton ROF bala o kung mga Yes. OFWs, Oo. Kag mga apor. Oo. gin-consider na ni sila nga apor. Guro ay nagiguro kwarta, guro action dry ang national government. May mga sila apor. Oo. Oo, pwede lang may freedom na sila, why na? Pagka Yes. mo why na gani May na subtesting na. exempted sila. Kung Oo. ang apor is exempted, si swap, Oo. Grabe, no? Oo. pwede, no? Oo. Aha. Then ito yung gin-mention mo yung kuwan, nakak-fight. Aha. So kung hindi pa ta pwede action dry kay Na. execute ta. Amo na hambal ko kay na nga ang iban nga bulo baid na sa bulang, hindi lang anay magbaid da kay di. Ang kuwan niya, ang stanis sila or other parts of the provinces, pwede kay execute sila eh. Okay. So kung amo na siya ang last paragraph, sinadadamo na siya na confused. Yes, damo gid sir. Ang allow siya sa DCQ ang horse racing to. Oh, dito to sa Manila lang. Sa San Fernando. Hindi kung DCQ ka, hindi allowed sa action bride Aha. ang mga beach volleyball, operations ng off-track horse race, betting station, Aha. allowed na siya under MDCQ or lower. Aha. At may kama na siya mo. May sugpo na siya and operations of licensed cockpits and the conduct of cockfighting activities in areas under MDCQ lang. Yes, aha. So in other words, Notod si Vice Mayor balikan ta action on. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Nagaistorya kita parti bulang kay kabalo ka kahapon or kaina pagwa sini sang ITF National. Kadamo aksyonan sa naghimas dayon sang ilang nga mga manok kay may bulang na. Ang iban aksyon El Rey, ang ilang nga mga bulang pinangbuka dila kag pinanghinisan dayon na. Sir, balik dira sa imo. Hello sir. kaya mo action time kita rin sa Bacolod, hindi pa ang cockfight, hindi pa pwede. Okay. Sa kuha ng license cockpit, hindi sa Backyard. ang sa barangay siya mga fiesta, bawal. Bawal ginaya. So outside Bacolod, ipigil na niya ang cockfighting. Aha. Paabuton ta. Dason nga mga simana advice naton sa mga manong bulang da kulo kalma lang gid kamo anay no. Kay nubo na gid man sir no. Ang numero ni COVID-19 malabot gid da sa point nga pwede na gid ta kabulang sa legal nga bulangay diri sa siyudad sa Bacolod. Yes, I think hulaton ta lang siguro ang guidelines na ipapanaog sa DILG. Yes. Parte sa bulang, no? Aha. Ang DTI, I think na issue man ng guidelines siya parte sa 16 and to 65. 65. Do kamayo. Generally sir, ang Bacolod subong sir sa imo paglantaw, kumusta ang status sa tubong sir?
Well, it with the grace of God, action bright nga ganami ang aton Nagnami. status. Aha. Kay tunguturo nag-cooperar naman kita pumuluyo. At Aha. kinatangagan, District 5 kani ari di sa ato naman nag-observe naman. Kay Aha. halos na nga NGO, di nasunod nila ang aton ginahimo. Yes. Bo, thank you, Lord. Good. Mhm. Oo. So, Action bright, but then suliton sa action bright, yes, sir. Mhm. we will let's not put our or place our guard down. Mhm. Hindi ka magsalit. Minimum health protocols. Yes. Pagsalaan natin, Brian, ang nakita ko ng mga comments ng Panguluyo, lang as ito pinahungod kaya yung para mag-execute that is not true. Ang iba niya, sir, ya. Adlaw, action, Brian, Mhm. ang meeting rin sa akas sa magapon, yung meeting, magkamudang meeting, Aha. tungod may case analysis, tanda, Mhm. inatunaan ta, hindi sa every case na magpasitig yung tunaan, Aha. kundi yung naging nakuha na. Mhm. So, subong, sir, sa Bacolod, Amo na sir. obra sa mga epidemiologists. Aha. Inatunaan mo Mhm. ang cases. So, subong sa Bacolod, sir, non-stop man niyang swabbing tano sa tanan nga mga suspected personalities or sining COVID-19, everyday gine, sir, no? Mhm. Well, ang contact tracing kada per ticket updated. And ang World Health Organization Action Brian may ara naging butang sa aton ng doktor. Mhm. Ay, okay. Mhm. Isinilog-lahog ka. May mga iba na yun yung may massages pa. Do better yung ila. Mhm. May kagani sa tuon. Ang ato na kaamo na siyang katanaw cases ka kay perting tunanay the action plan. Best mayo Hindi gyud. lahog ng obrahanay dira. Mhm. Mhm. Manabatyagan man na. Bisan kami ganit diri kay na action an sa newsroom naman na kaistoryanay kami gi-advise nga daw ga naga-subside na gid man si COVID-19, mabatyagan tagid man na. Bisan sa mga everyday nga check namon sa numero, nagamat-amat na gid man panubo. So lipay gid kita sa musining nga sitwasyon na Vice, ano? Vice, i-grab ko na lang ng opportunity ang kaso nga rape sa Bacolod. Subong doon nagdata, nagligad may 21-year-old to nga gin-rape, dalaga. Kagabi may isa ka anom ka tuig naman nga gin-rape ang malain pa diri, Vice, gin patay pagid niya dira sa may sitio Araw, Barangay Estefania, sining syudad sa Bacolod, Vice. Any reaction regarding sini kag panugyan tas publiko kag sa aton nga PNP, Vice? Ina-obstruction by droga. Aha, gani man, no? Imagine mo mo baby, 6 years old baby na area, i-rape mo. You're out of your mind. Aha. Basi pa na nawa niya siguro siya arami na itong No, grabe. 6 years old. Aha. O drug na Japon action Brian ang Yes. ang issue din. Drugs, hubog. Hindi namin. So ang imo nga panugyan, device sa mga ginikanan liwat kag sa mga kapulisan ta. Well, siya mo ng instruction ni Mayor sa kay Juan. First thing first, sa kay nagbulos kay Colonel Piñas, kay Colonel Placido, Yes, sir. na while we are focusing sa Juan, sa COVID, ang prison order, dalanan na ang drugs, hindi pagbabayaan. Kagi na action dragon meeting naman liwat ng aton mga kapitanes. Aha. Tungod siyang improvements ni or nagkatanaog ang cases ta. So ang instruction sa kapitan na ang information education campaign sigihon. Yes. Ay basi ulpi naman ta magsaka. Bo hindi lang. Di kung magsaka na action writing ang napalit naman ta sa mapiot na pagpangabuhi. Correct na. So namin tani kung pagi kay nito kung sulit-suliton ni sa aton pumuluyo na nagapanaog ng cases natin kita natin pag-usikan ni sihon kung health protocols yung ginapatumo. Sustinihon. Much more na ang kabataan subong ipagwa na. Gani man. Action Brian, ginaan akon din siya ito kasi kapitan. Aha. Kadamo siya mga videos and messages na nabaton ko din. Na may basketball. Ara again. If mag-basketball ka, may kagamas,
pinungguanay ka mo da lawas, palhas niyo katapikay da. Yes, correct na. Diba ating kamot mo, hikap mo sa guyaya, hikap mo sa mataya. And that may mga kasumba action, Brian, ang nagamas. Ay na, no man. So, ayo sa atong kapitan, ano ng mga ring sa basketball court nyo. O, kay kung papayaan tayo sila, di kapataan ni Karon, lahat na naini, balik tayo siya. Yes. O, balik naman tayo sa NDCQ, balik tayo sa Kakapoy na. NDCQ, balik tayo. Oo, katiling siyang iko ang ekonomiya. So, ang inyong kasumba man, may clinical studies na mo kawain ni siya ipitoya sa imong oxygen kinahingil. Katlagan ko kani ko na agad ang mga ini-doktor kayari, isa lang kami dispanahan mo. Di ka katlagan ka, di ka mas matabi. Wala kami shortness of breath. Why man nag-collapse? Unless kung nakukutugot, kitang mo mas nga N95 ko ro. Yes. Inaguro di ka gigawa. Paglayan ka. Kapag piningatan mga blind ang throw away niya. I don't think na may pastoy na. So sa ganang kasumba ka, tukso ka mo mas. Correct. Kaya sa atong mga ginikanan, ng atong kabataan, ang kabataan, disiplinahon ta. Hindi ba lang subong Vice ang mga salawayon sa squatters area, sa mga subdivisions, madamo man salawayon, nagabalaskit man Vice Kabay pa malibot sa mga kapitanista. Correct na. At na siya sa petitions, tapos na siya report. So, ang normal na siya, pag-abot na ni kapitan, pag-abot ni tanot, puntat na sila. So, paglakat mo, balik naman. Pero kung kuhaan mo na ring, hindi naging siya kampang. Tanay naga-monitor subong tanan niya kapitan ba para ma-address ini kay ako mismo kita ko gabalalaskit Kung ano siya, action by mo? Ako na siya nga, ginanggan yung mentality, pag-ina nga, don't let our guards down. Yes. Kaya kung pailo kayo, pabayaan mo na sa basketball, pailo talinat nanay, pili ka dyan, pangpaon taling ring, o sikilinat nanay ka. Correct na. My good. So, mas mayo siguro yung mga aton ekonomiya, aton pangapuyan, sige. Saan siya pangpangon ka din kabataan, saan pabayaan ka. Kag diri sa Bacolod subong na may ara na kung kaysa tipon-tipon Vice mga bulo birthday kay ini balang na ining na himuslan nga size anyos nga ini daw alin ni sa mga kwan mo alin sa tupad balay to na may ara sa tipon-tipon Vice. Yes, kaging yung kasi action Brian kada barangay organize sila sa task force disiplina. Tuod man no. Kaya hindi nila sarangan siyang ato ni syudad. Pila man ng personel tang dilibot man. Pero kung kada barangay may ara nga task force disiplina, dual ka barangay ding may task force disiplina. Ang uling lang kag mansilingan. So how I wish nga ang tanan may ara kay may kuan mo concert. Kuan bala shared responsibilities action right. Kag isa pa ang mga barangay tamas ang mga barangay tamas may alam sa barangay nila Vice kay ara de sila mo. Dapat may kaugalingon sila da nga tawo. Yes, sila ang blindness Yes. So, shared responsibilities siya. Tanan kita may responsibilidad. Correct na. Sige. Vice, madamo nga salamat sa imong nga time. May gabi kag mabuhay ka, Vice. Thank you, Vice. Yes, action by mabuhay ng programa mo da. God bless. God bless, Happy Vice. weekend. Halong din kita. Yes, Vice. Thank you, Vice. Halong man, Vice. Action Firing Line. There you have it, mga action. Vice Mayor Elcid Familiaran. Kompleto ng Ricardo sa aton sa nga pagpangalagad. Halin iya sa apilar ni Mayor Bing Linardia. Padulong dito sa ining bulang kagang 65-year-old nga down to 50 nga pwede na makagwa pero nakadepende sa LGU plus mga ka-action ining nahimuslan na kalain gid batyagon. Kag iban pa nga balita ang pangutana naton sa mga gabi sa Vice Alcalde sa syudad sa Bacolod. Generally, ang Bacolod status subong medyo okay na sining COVID-19. Pero nagapangamuyo kag nagahangyo ang Vice Alcalde nga sustinihon tani. Ano tani pagsustiner? Amo iya ang pagsustiner naton sa aton sining nga health protocol kag observe kita sa ginatawag naton ang husto nga ginamando sang gobyerno. Action Firing Line. Kay kon
pa-relax kita, mapa-chill ta karon, mapa-kompante naman kita. Basi bumulusok naman ang numero sa COVID-19, di maululugtas naman kita sa home quarantine. Action Firing Line. Last 55, una nga pagpangalagad naton, una nga bulyana, dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Ini pang paboost naton sini nga immune system. Plus pagid ang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mera sang vitamin D3. Ini mga produkto nga imported halin sa iban nga pungsod gidala sa Pilipinas para makatilaw man ang Pinoy sining ka maayo sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix. Action Firing Line. Diri sa Bacolod mabakal sa mga butika kag standby gid kamo da ha kay nga istoryahan ta ipaplastar ta kung paano ginhimuslan allegedly kag kung paano man nga ginpatay ining anom ka tuig nga pobre nga bata nga babay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang sa mga aton sini maukod nga tagpalamati nakaplastar na sa sini nga mga tinion na isa-isahon tani sila ha. Lingawon ta kamo anay sa mga greetings ninyo kay karon pagbalik naton maratsada kita sining balita nga himulos ano. Kay Junior Mainit Riho naga-monitor sini matinion si Manong Idilaus Action Bright patsyon na lang na si saguron pa na sang gobyerno o kaakig ya sa rapist nga to no. Si Girly Sumugat, taga-monitor man, sini nga matinion mga kaksyon. Abaya, shout out lang mga taga-barangay Pahanukoy, Phase 3 Sumugat Family. Si John Baybado Francisco, naga-monitor. Lizelle Miranda Sakari Araman, naga-monitor man. Cheryl Nasalga Magtulis, Aldrin Limaco, Lani Tribal Araman, sa Kansilayan. Leonila Tarusan, good evening Sombray, watching live via Facebook at Barangay Alangilan daw na igo gid sila Action Bray. Halin naman kay Rosalina Arellano Espadero, good evening Sombray Morden from Murcia. Mary Jane Mendoza Raman, Belen Salaw Araman. May gabi Action Brian, mayo pa ang budget gin pamakal na lang baratuhon nga cellphone para soft copy na lang ang module send na online. Aha. Si Leonila Tarusan ga maistraman ko abala sa apo ko. Ti kumusta nay? Goods man ang mangin teacher. Si Lani Tribal naman niya ga monitor man. Hi lang ko sa sister niya na si Miriam Datuon. Aileen Mijares, good evening Sombray. Keep safe kita tanan. Yes. Jumper Reloid Palanom. Action Bright, good evening. Sige lang kami monitor barangay or kagawad na Net Escarsa, barangay La Granja, La Carlota. Virginia, San Antonio, Olpinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Salamat, God bless man. Gilbert Luce, good evening. So Brian, mag-travel ka sa Bacolod. Ano documents pakita mo sa my checkpoint? Gihapon, mid-tour ko di bago. Subong, God bless, Action Bright. Duway na ginmana. Slasher Sumugat, mayo pa ang fast food Action Bright. Kay 20 ang extra rice, ang pigado, mapigado, magpigado amuni. Gusto na. Pero teya maginansya yung mga fast food mo. Si Dionisio Tilebrico, makaluluoy man ang mangunguma sang humay, daw ginapangayo na lang nila ang kinabudlayan. Romulo Hipti Lamag, good evening Sombray, ang bugas mga 1.7 subonga. May lakay pa. Tema, konti na, di man nami magkaon kalakay. Ang unod, 48 kilo lang siguro. Tuod. Jean Oy si Sir, nagamonitor man. Salamat, gid. Christina Lames, kaluoy gid sa mga rice farmers. Mahal bayad sa labor, magpatanom. Kaghawling sang humay. Ang bili puwerte kanubo. Good evening, Sombray. Barato, bakal nila sang humay, pero hamahal ang bugas sa market. Michelle Vicente Juarez, good evening so Brian, I'm watching live, tamyaw ko lang si Mama Crescenciana kag Papa Ernesto Juarez gapamati gid sa radyo. Rose Windhair Araman, good day Action Brian, watching Germany, God bless.
Alfredo Raffles Balbon, Action Bri, good evening. Ang 100 kilos kung pagaling 50 kilos na ang bugas pigaw na gid nga klase. Ay tuod ka. Ivanisa Esperta Gilyang, good evening, Brian, barato, humay, mahal bugas. Farmers kaluluoy, kulang pa sa utang ang kwarta, mabaligyaan sa humay, mangutang naman liwat para mangasto naman or panggasto naman sa sunod nga crop. Farmers lubong-lubong sa lunang, lubong-lubong man sa utang. Ahay. Tata Vivek Morden, good evening, Sumbray. Watching from Makati City. Tamyaw ko lang akon asawa kag 3 ka anak dira sa DSB. Always safe lang no? Kay Richel Morden sa Purok Locsin 1 kag sa akon subang nga nag-8 birthday kahapon. Bao, happy birthday da. Halong gid permi kag pakabuot gid kay mama mo. James Boy Morden. Belated happy birthday. God bless us. Gabi. Salamat. Si Ana Mandrigos Rob, mga wala pulos, we have to support our local farmers because they're one of our real hero. Kay kun wala sa ila, pag pangabudlay tani, wala kita kaunon. Please stop buying rice, veggies from other countries and support our very own instead. Salamat. Correct. Chris Vilma Reyes, good evening. Action Bri, monitor lang kami East Homes 3. Barangay Estefania, Montoya, Somido, Azero, family, stay safe and God bless. Alex Monteza Araman, abalya, gobyerno mismo ang nagapatay sang mga farmers naton. Si Heidi Lopez Bawi, salamat gid. Marimar, salamat, God bless da. Helen Montano, salamat. Si Ambrosio Ambro Flores, naga-monitor man. May gabi lang kay Action Bri. Sige. Oy, si Maninay Maris diha sa Dakbayan, San Carlos. Kumusta na mo diha? Si Maninoy Marco. Tigas kayo. Kumusta mo diha? Ayo lang. Si Sanso Jaime Allen. Good evening, Sir Brian. Watching from Houston, Texas, USA. Wow. Dali Dilatori Lopez. Good evening, Sir Brian. Madamo lang na ang kaso kon ang syudad hindi stricto sa protocols. Na ginapatuman or gina-implement nila. Dapat ang mga pulis sige-sige na libot kay para masaway nila ang mga dungol multahan mismo ang tag-iya sa kapihan kung hindi sila kabalo magsaway sa ila customer nga wala ga-observe sang social distancing kag wala gamaska. Responsable na tani sang mga tag-iya sang kapihan mo. Dennis Richard Tiboroma, good evening sir, ka-word no, biskan kapigado sa pangabuhi subong tapos may pandemic pa, pero ang dating sa panahor like bulang kagitsitira ang kwarta sa mga taho gaguluwa, ha. Ang morning hampang yang ambot nga hindi taman isang basol kay basta bulang ganiya purti gid kasadya sa ilagid no. Jocelyn Libuon dispo naga-monitor man. April Montero Palma, good evening, Sombray. Hi, pareho lang ang kalamay kag bugas. Ang kalamay 1.5 ang sako pero tag 50 ang kilo sa tindahan. Di gani kabawi ang tag-iya sa kapital nila, bayad pa sa tao, bayad pa sa truck, bilin sa tag-iya kumpay. Ay, kusubo man niman. Jira Zero, Action Brian naga-monitor sa Barangay 35. Salamat. Hilda Minerva, nagkadto ko sa uma, nagtulo gid luha ko sa mangunguma na nakita ko ayawan sila obra ang pero ang presyo sang humay nila daw ginapangayo lang ang bakal sang trader. Kaluluoy ang mga politiko taya nagapawala lang no pa. Christian Roa naga-monitor man. Piper Persley ang balyak Bray, damo sang basketbulan sa dalan waay man ginpang kakas. Sino bala ang nagbutang sang basketbulan? Hindi bala politiko man, kaunsilor, kung kisado, hindi kapakaagi kay na hindi magpahigad. Ang mga kapitan, matyagan ko, duway ganyan galibot mo. Parang kang istorya. Kaya kung galibot na sila, pagkadamo sang pwede sawayon. Bot, nga daw, nahadlok ni sila magpangsaway. Si Dens Libon ni Menso, good evening, Sombray, watching, listening from Cavite City. God bless kay nagnubo na ang cases. Stay safe, Bacolod. Happy Mascara Festival. Wow. Why Mascara? Leo Cornija, good evening, Action Bri. Ari kami nagamonitor sa Charito Hearts. Action Bri, makaginhawa na kita sini. Kay nahagan-hagan na ang positive. Keep safe and God bless. Roth Kuzawa nagamonitor man. Hailey Walter nagamonitor man.
Tupi Daime Tuper Kibrar, salamat gid. Ramona Aziro, good evening so Brian, sa Talisay may bulang. Uti bawal na yan ay. Ruth Kusawa, aksyon. Gusto ko lang na ma-monitor kung ano ang natabo sa tao nga na negative sa swab test na naging positive pag-abot sa Bacolod. Janice Birhes, good evening Sombray, pa shout out kay Lolo ko Adolfo Kachombo, pamati gid si imo subong. Salamat Lolo. Merly Gonzaga, naga-monitor man. Si Vida Abaw, Edith Panta, good evening Sombrayan. No na di sa amon na Carlota, U City, wala pa na panghatag halin sa 2019. Hasta subong ginatug-anan lang nila ang mga tao. Iba niya kapila ng hatag, thanks good action Bri. Uy, la Carlota ha. Eden Villarosa, life must go on kay wala na makaon ang mga tao. Permi na managid, tama nagid kapigado. Giselle Roquero, good evening Sombray, mati lang ko di sa Lasal. Casper Pasaylo, may gabi Sombray, Godspeed sa program mo. God bless sa tanan nga kag keep safe. Salamat. Colonel Garl, good evening partner nang nami sang nag-rape kag nagpatay sa bata nga anom ka tuig, utdan ang atubangan niya kag ipakaon sa iya. Espiritu na sang panulay ang nagsulod sa iya. Ano pa? Daw ka namin ipulupuluhon kung kisa amo ni mga tao do Colonel Gail do kalaw ay man ihambal pero issue to kill na lang niblaw. Babayaan mo niya madamo panisla. Ay sus ko. Rina Lihinovea, naga-monitor man. Merly Gonzaga, greet lang sa Bray family ko sa Norala Sotkot or Satkat. Sotkot, mga araw family thanks. Rodney Dichon Morden, greet lang brother ko Jesus Jesus Christ God of Nazareth. Okay. Abi ko, Brad. Salamat, good Brad. Mitch Legacy. Good evening, Sombray Liog Tamyaw kay Bing Ligarda sa Australia. Galantaw siya subong sa imo. Salamat, God bless. Olive Prado Gargaritano. Good evening, Sombray. Nami guruot dan tubangan para mabalaan niya kung ano kasakit ginhimo iya. Monitor lang ko ni Riyadh Case A. God bless. Jocelyn Kalamaan, naga-monitor man. Elnora Castillo or Castiliano. Good evening, Sombray Idol. Watching lang diri permi kada gabi kami sa Suntal Villa. Villas to na nami angig ko ka program mo firing line. Greet ko lang Castiliano, Estilo family. Hello lang permi Idol. God bless you and your family. Salamat. Bia May Mampang. Good evening, Sombray. Patamyaw lang ko kay Lola kag Bukay kag kay Lolo Carlito Mampang sa Abonan, Bago City. Rose Guevara, hi. Sonia Ayomana Baliao, Heart, araban si Tense Suarez Giking. Mega Big Sombray kanami to sang ginasuggest ni Vice Mayor Elsen nga dapat ang taga-barangay may task force disiplina gid. Kaya damo galagaw nga mga pasaway balaay didto sa Murcia gani ga panakop gidya kon wala mask nga ara sa aton kayuhan. God bless you, Sir Bray. Goods na. Sige, last 8:08, standby lang kamo da, ma-relax lang ko guro mga isa ka minuto balikan ta kamo sa mga balita ta. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:09. Gina-endorso naton sa inyo ang DTX 500 capsule o galion naton
ni balitaan with Action John Diaz halin sa kay 0698 Action Bry mayo na sa rapist sa araw pakauno gin ang baboy gid na nga tawo wala ka luoy bata rape ya papatay pa damo di Plaza Bacolod dalon niya pa ay si Edward niya nakig-akig si Edward Action ano porte ka-akig ni Eduardo siyempre sino man nanamian sini nga mo nga utok sang tawo man halin naman kay 6309 good evening Sir Bry. As lang kung ano na ang update to sa mga Filipino sa nalunod sa barko sa Japan. Wala ginto sila nakita alias kagaw ni Galia. Salamat gidway pagidto. May isa to ka island ganda may ara sang mga 10 ka nakitaan dito pero gina-check pa to sa gila. Action Bry may gabi si Dolor Catinoy niya. Monitor man kami sa barangay Nagasila Carlota. Salamat gidra sa inyo. And from 3569, good evening ang module Action Bry sa Lakman ila sulat ang dinalan ginhimo nga dalanon. Imagine. Ang dinalan ginhimo kuno dalanon. Oh. Oh. May malalis pa gani nga maestra. Ang balsang DepEd gadto siya. Kung may reklamo kamo nga maginikanan kadto kamo sa www.deped.gov.ph. Nga hindi na lang nga kamo magpangukay da nga suguon nyo pag hindi maginikanan kasi inyo manahalin. Bago 95% sa mga humayan nagahalalapay kag nagasalalom sa duta ang presyo sang per kilo. Daw ginapangayo na lang sa mga miller kuno. Wala gid kayuhan ang mga mangunguma. At kaluluoy gini. Kung isa mangunguma do kontrahon Pablo isla kabalo kung may mangunguma nung kanoon tadi sa syudad. Action Firing Line. Pero dali gid lang kay ang Action Radio manghatag action diyan dali gid lang ha. Kay di pwede nga di tani mapalayag subong aton sini nga ARB 4-piece mga action no. Pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom sa mga estudyante. Ang tagsa ka mga estudyante may pinasahi iya nga mga istorya sang kabuhi mo sining kalibutan nga inilabi na gid sa pandemya damo ginapektuhan sa pagtuon tinutuyo maka-action sining makatuon ti maka-eskwela ka makagraduar ka nagatinguha kapisar sa kabudlayan subong ting iban dira wala sang gadgets kag gusto makapartisipar online sang klase nila. Ang Action Radio Bacolod nagpangita subong sang siyam gido ka mga deserving nga mga estudyante nga nagakinahanglan sang cellphone di gani tablet dira gagamiton sa ila pagtuon. Ipadala ang inyo sa nga istorya, dami nga pag-istorya ha, sa official Facebook page sa Action Radio, Bacolod mga kaksyon. Kung ikaw dira may tupad balay ka nga pwede mo i-istoryang kaugalingon niya, rekomendar mo, pwede gid. Sino pwede maka-intra dire? Ang mga estudyante halin sa elementarya, high school, kag college level, nga naka-enroll sa mga tuig. Pumuloyo sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. Mga estudyante nga wala sang cellphone kag tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasayang istorya sa pagpanghimakas or paghimakas agod makatapos gid lamang. Nan. Paano maka-intra? I-like kag i-follow mo ang official Facebook page sa Action Radio kag i-share mo man dira ang post nga ini. Ipadalang imo istorya official Facebook sa Action Radio, lakip ng imo litrato, butangan mo subject da or butangan mo sang subject nga ARB 4-piece mga kaksyon. Ilakip man ang imo mensahe nga mga masunod. Sa mga masunod mo dira pangalan, edad, address, contact number, ano nga grade ka, tuig, ano nga kwan eskwelahan ka, kag isa-isay ang istorya sang kabuhi. Ipatag kung deserving kag ibla makabaton sang cellphone kag gadget. Ang istorya ang dapat nakasulat sa Word document, no? Paano pilion na nagadaog or magadaog. Action Radio magapili sang 5 gid ka finalist sa kada educational level. Elementarya man, sekundarya man, o tertiary. Ang mga istorya nga ini, sini nga mga benepisyo, sini nga mga benepisyaryo, ang pagabasahon sa programa nga This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton, launa 15 tubtob las 3 ang hapon, Lunes tubtob Sabado. Lakanami, namabatian ang istorya sang kabuhi nyo. 3 ka benepisyaryo, istorya kada educational, elementary, secondary man, tertiary, makabaton sa cellphone o kung tablet. Ang nabilin nga finalist maka-action, makabaton sa 500 pesos nga load, personal nga gadulong sa Action Radio Bacolod. Saan o makapadala sang entry da? Nag-umpisa na sa Oktubre 12
kag magahuman ini sa Oktubre 19, na Lunes na. San o kag paano mahibaluan ang resulta? Iga anunsyo of course sa Aksyon Radio sa mga programa diri sa Oktubre 26, Lunes nga adlaw. Ang mga tagdaog ipalayag sa mga programa sa nambal kuna kag mabasahan nyo man sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Pahanumdom, ang mga empleyado sa Aksyon Radio kaangay sa akon or sa akon kag mga third degree na party sang pamilya, hindi po ide ka intra diri para lang gini sa waygid kahilabtanan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Sige, alas 8:15, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Arena sa Aksyon Jan Diaz sa pagsaysay sining isa iya ka makatandog balatyagon kag masakit iya nga hitabo sa kabuhi sang isa ka 6 ka tuig nga bata nga babayi nga ginaligar ginhimuslan ang lain pa diri kay ginpatay pagid niya. Action Firing Line. Di ini binutang ang utok sang tao nga naghimo siniman do hindi ko ma-imagine ang iya sining paminsaron kundi niya pinamudyot ini. Action Firing Line. Arena sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Aksyon Jan, mayang gabi. Nagapa kaga puno sang nga lutak ang nawong sang isa ka 6 ka tuig nga bata nga babae Action Bray sang nasapuan sang iya mamismo nga mahimata kagabi dra sa isa ka lugar sa area sa Barangay Estefania diri man sa may syudad sang Bacolod. Sa nasapuan sang iya pamilya, particularmente sa ginikanan, ining 6 ka tuig nga bata grade 1 sa sining nga academic year Action Bray ang wala na sang kabuhi. Ini matapos nga ginaligar ginpatay kag ginaligar man nga ginhimuslan pa sang isa ka 24 anyos nga lalaki nga ginakadig na pamilya sang ilaman mismo nga pamilya Action Brian. Sa sunod kay nasa itong interview kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk, nga ining insidente nagluntad mga alas 9 kagabi kag nadiskubrihan o kuno sapwan na lamang ining bangkay sang 6 ka tuig nga bata nga babae mga pasado na alas 10 sang gabi Action Bray sa isa ka makabigdog kanal nga may mga tubig kag isa sa kabakante nga lugar drama mismo sa area sang Barangay Estefania. So diri kay ton nga ang gitudlo nga suspetsado ini 24 anyos nga lalaki ang yara sa impluwensya sang makahulubog ngon kagabi. Ginpangita pa sa mga ginikanan ining persona ko ng biktima kay ti pag-isip ko ron sa bata kay ang siyam kabilog ni sila magurutod mo gincheck ka ginikanan nga walo na ang bata kulang isa. Dito na nga naging kulbaan ining Iloy ginpapangita i Action Bray kag ang ilagi pa mangkutan sa nila tibagutan ining 24 anyos nga suspetsado. Una pa rin sa kuno nagpamilibad nga balnya wala sa kuno kabalo sa kentangan o kung diin nagkadto ini biktima. Sa ulihi nakita na lamang nila sa mga himata ginagaw pa dala sa may ospital. Dili sa may Corazon Locsin Monterrey na may Regional Hospital sa paglaom nga mga tabangan kag may ngagaw pa kay according diri dikto ko sa area kita nila nga doon nagahingalo pa ang bata. Kaya ginagaw nila dala sa ospital o gali kay gindeklarar nga patay sa attending physician Action Bray. According kay Torrendon, hindi pa man gid nagkumpirmar sa subong nga ginumuslan ang bata sa ilang bahin bangod nga wala pa makagwa ang resulta sa autopsy examination o postmortem examination nga ginpatigayon sa mga kapulisan. Pero initi for formalization kay technically speaking din nila madeklarar nga ginimuslan kung wala sang resulta Action Bray nga may sexually abuse nga natabo abi sa bahin sang biktima, no? Ang masubo diri kay ti patay gid Action Bray ining 6 ka tuig nga bata. Ang gikamatya niya sa initial Action Jan, ano may pilas ini siya? Initially, Action Bray wala pa gid nila makuha ang autopsy exam, ang resulta sa examination. Pero according kay Torrendon, may mo ginkuga, no? Sang suspetsado ining biktima mismo nga gintunaan man sang iya kamatayon. Yari si Police Lieutenant Arlene Torrendon sa inosyal nga pagpayag. No, as reported, no, alleged pa man lang na siya, pero
ginavalidate na pa ang tanan ng mga reports, although may mga information sa tanabaton, ginakandak pa na ang autopsy examination para ma-establish na doon ang sexual abuse nga natabo. Ma'am, magsiling to autopsy, but siling ma'am, ang victim, anong iya status? Status sa victim, siyempre na napatay, na-declare siya patay. Pilang edad niya, ma'am? Edad sa bata is 6 years old. Okay. When siya man natabo, ma'am? When? Natabo siya sa last night, mga 10 o'clock in the evening nga na-discover. Din siya nasa puwan kuno gani, ma'am? Nasapuan siya sa lugar sa may sakop sa Estefania na barangay. Okay. So sa isa ka daw hindi naman makabig na creek, no? Daw kanal, no? Oo. Nga may running water man siya, tapos dila siya na nakita. Okay. Ma'am, ang suspect, ma'am, arrested, ma'am, no? Ginatudlo ang suspect? Ang suspect, no? Arrested siya. Okay. Retain status. Ongoing pa, ma'am, ang investigation? So far, ongoing ang investigation. Kasunti ang gina-prepare ang affidavit taking sa mga nag-surface ng mga witnesses. Okay. So far, una best, no, may na-identify na kita ng case, ang homicide. Okay. Okay, pataya nga doon nga biktima. And kung ma-establish na doon nga may sexual abuse, so matugang na doon nila ang rape pagit, no, in relation sa Republic Act 7610. Okay, oo. So, ang suspect na to, no, he was the last person nga upod sa naton ini nga biktima. Okay. Voluntarily, ini siya during sang conduct of investigation, ang pulis na to nag-follow up. Voluntarily, ari ni siya nag-surface ni, nag-upod ni para ang iya declaration nga safety siya, ay hadlok sa iya nga mga himata isang natungga nga napatay. And then later on, sa conduct sa follow-up investigation pagid, no, sa atong mga kapulisan, may nag-surface na mga witnesses. Okay. Oo, pagkagin yung mga witnesses, positively identified siya. Hindi makaisungka, no, pwede masiling kasungka, voluntary na surrender. So wala itong voluntary surrender nga natawag, nga ginatawag. Kundi, voluntarily, nga nag-upol siya nga i-clear, i-safety niyang iya ko galingon. Ang malandang iya yung intention. Action by Batian, si Police Lieutenant Arlene Torrendon ang isal nga investigasyon sa mga kapulisan kay subong ginaulat pa nila ang resulta gid sa postmortem kay wala labot sa kasong homicide nga posible pasaka sa suspect sa kanto gid isang kasong rape o sexual abuse action bribe. Action dyan, magambal kita nga voluntarily nag-upod sa police para sa iya sini nga safety. Ti ano ni may pag-ako sa kagalingon niya? Ang natabo sa action bribe, unang sa bahin sang pulis, wala pa sa nag-ako, gid gilayon. Nga sa abi ang may kilabtanan sa likod sining krimen, nga paggimulos, kag pagpatay, sining anong katuig nga bata nga babae. Na-interview nato ng suspect kaina, kag diri sa action radyo Bacolod, ginako niya nga sa gidman action bay ang nagpatay, kag ang naggimulos, sining anong katuig nga bata nga babae. So hindi siya hubog? Action dyan, di sa hubog paghimo, yung kay kadumdum pa sa hoa. Gani man, kaya according sa iya, amo na gani action bright, nga yara sa kuno aligasyon sining suspetsado sa aton nga interview, nga nahimo niya ining pagpanghimulos bangod yara sa influensya 2 months kahubog. Hubog yun manggali. Hindi, hubog kagaguhan ng action dyan Okay, ang balya 2 months sa kahubog action bright, nga wala ina, no, na hibaluan kung anong iya ginaubra. Alatabo ko ng kumpay, timpano, pasla nagsugod, inom-inom, mga as early as 12 noon, nagasigi na sila kuno grasa makahulubog nga ilimnon, and then titob-tob na magabi. Kami ara gali isang birthday party, kung pag-tipon-tipon abi sa ila lugar, birthday isang tiyo, no, o kung napaka-tiyo siring na biktima, bata kung tiyo siring biktima action bright sa ila lugar. Nga ang balay sinidri, tupad naman sa balay siring anong kapoy nga bata nga biktima. Nagkadtulong to na yung suspect na 24 anyos para mag-inom-inom upod sa mga himata abi. Ining bata gali nga biktima action bright, arabi na malapit sa tao, mga kabataan, kabalaya nga kung kulituriton, madra, gapalapit din sa imo. Ining anong kapag bata nga babae, ang nagapalapit man, sining 24 anyos na suspetsado, kasi kilala, ira mo, doon na andan nyo na bala action bright, and then sige na ulit-ulit, sa kuno, nakitaan, kaya mo na to, nagasabak ko doon sa iya, ganing bata nga ini. Kasi
suspetsado pa kagamay, nagapangga-angga gurong bata, Action Brian. Aha. Ini naman saya, natamaan sa kuno kahubog. Sa uli, nadala sa kuno sang tuman niya kahubog, gindalay rin kunong bata, dara sa may nga ginduldos nga dalan, o kung nga lote, abi, kag digto Action Brian nagluntad ining pagpanghimulos. Ginpaklaro to sa iya, ang baliw ay makuloging pasulod ang iya, no? Ginkamot lang ko nung gingamit yung Action Brian. Ni Malya eh. Pero ang bako, bisan kamot na, hindi man dapon hustoy, kiti, ang kinataos ng bata, ang matong tinandog, iya kaginampangan niya samtang hubog sa. Basta tandogon mong kinatao sa iba na tayo, tao action dyan, consider na ng rape action dyan para kabalo siya. Gani, ang baliw ay makuloging pasulod ang iya, kamot lang. Ako din pwede si Action Bray, natabo sinigali, gabi na mga 9 p.m., gindalay digto sa madulom nga lugar, hindi digto abi ginhimo ining pagpanghimulos. And sa ulihi, nagpangayo sa bulig ining bata, nagsinggitan. Pagsinggitan, natarantan sa kunong Action Bray. Hindi na mabalaan ko na nubrahon niya, kurubog na, pero hindi na mabalaan na nubrahon niya. Inalay na kunong Action Bray, ginkuga ining bata. Kay why naging siguro may maubra nga iban, kinugaya ko ng bata, Action Bray. Isang wine na ginawa, o kung wine na gurakitan nga nagaginawa pa, gin-isol, o kung gin-idog, gin-Action Bray malapit sa may kanal, o kung sa creek drabe, nga may tubig, kag dikto ya ginbilin, kag nagpauli, ini sa Action Bray sa ilang nga balay. Ila ganing edad sang suspect gani? 24. At tigulang na. Tigulang na Action Bray, do. Pero wala buot klase tigulang, abnormal guro ni. Amo na gani nga balya, nakibot sa kuno, naging sa kabalo kuno yung muon niya, kinuga yung bata, matapos ginumuslan, kinuga ya pa, patay ang bata, binili nilang dito sa lugar, siya nagpauli. So nagpangitaay na, ginapamangkot sa kundi niya gindala, una sa bata, nagsakbalo kundi ng bata. Sa uli Action Bray, nagupudras ko sa pulis para sa iya kay Wayan, kay basi anong matabo sa iya sa kamot sa himata, sining biktima Action Bray. Tiyang bala, di ka paayo sa pasaylo, sa ginikanan, sining biktima, sa natabo Action Bray nga napataygid, ining adom katuig nga bata nga babae. Kay hubog siya, kay hubog. Kay hubog sa Action Bray. Ikaw Action dyan, kagi ka man hubog, di ba? Wipe ako? Away ka kagi hubog? Wipe ako kagi hubog? Inablang medyo galingin-lingin. Di ba ka shot-shot ka gid eh? Ginom-inom ka? Way ka kagi snap pa? Wipe pa? Kabalo ka ko, kagi ta hubog eh. Kagi na ta nagdililigwa sa hubog, kagi na ta nagliligid, nagululungad, tanan, agyan ta na. Pero panimuot ko nga si Action Brian Mordin ko, do ara lang gid yapon utok wa. Action dyan? Gani? Di ka, amo na ganyan ba ko Action Brian? Kunubog sa pinalatarantan pa sa sanggit sa simuslan niya to. Kabalo siya sa ginihimo ya. Kabalo siya. Kabalo kita guro sa ginobraya, no? Intensyon niya niya. Katuntuhan isang ugok yung action dyan Gani man, amo na, nagahinulsol naman sa kulakaganda iya tumangon ang kaso ngay pasaka sa iya sang pamilya, siring biktima Action Bray. Ang ako mong pamilya, sa gali ginakabig na pamilya. Kaya tigin na sa pupo, doon sila lugar, amo pa rin natabo sa himata. Ang iya ginatinaran dito kinilagalagaan Action Brian. Yari ang tingog sang suspetsado sa interview dito sa Antangyara sa sulod sa Selda sa police station number 4. Ikaw din man ang naglugot. Ano matabo ako? Nadala ko sa kanila nila. Nadala ka sa? Ang tamang ko kayo inom sa iyo. Sama na gabi nakainom ka? Oo. Bakit paano natabo? May birthday ito mo. May birthday sa inyo lugar? Oo. Tapos, paano mo siya nalugos ang bata? Sa kanila nadala. Doon nadala. Doon natin tatlang kablang. Nadala ka sa? Doon natin tatlang ko kayo siguro na tamang ako bugubog na ako sa motong gabi. Yung ano mo siya? Yung dala mo siya? Yung mo dito mo siya ano mismo? Yung dala ko sa... Hindi mo siya yung dala? Dito sa mismo sa babaw. Dito sa may creek to? Oo. Yung nakat mo ta? Oo. Yung nakat nila? Meron yung dala ko na to sa babaw. Yung dala ko to sa patay niya sa idog ko to sa bila. Pero sa silingan, wala ko man sa silingan yung pasugdan niya nga ako ng dala. Ano lang ba? Yung tudlo. Tudlo mo lang? Naging patay mo gitsa? Doon yung talagta ko na nervous ko kayo na nagsingit yung bata. Wala nakuga ko sa wala. Sa? Nagsinggit? Oo. Yung talagta ko, nakuga ko sa. Paano mo siya patay?
Sana ako ba? Wala to sa tapos sa mga tutang ligin. Ano ko sa bili ko na lang ko sa. Yung kuga mo ko yung bilin. Pero inis na una, pero mo sa upod, ano mo sa pagbalay mo siya? Dito ko kayo, kada ano dito ko tambay ko, punta na sa Brablaw. Isang bata? Isang niya naman mga tiyo, mga pamilya. Ang dati na din ka inam sila man balay? Oo, sa dito man sa tupan nila, ay birthday sa Pakaisaya to. Maisa mo birthday. Nagkakto ka lang to, nag-inom. Paano mo siya nakita? Nagawa ang bata? Dito sa ginamin naman, kaya dito sa sabak-sabak sa akong primero dito. Sabak-sabak? Upod-upod sa akong sila nga duwa bata. Intensyon mo na yung lugosin ka? Hindi ko ba naswinta na intensyon nila lang kayo doon, nagdala ko plus hindi ko na lugbon ko, wala na akong balong ng nemo ko. Wala ka kabalo, dati ang kinaginawa mo. Hubog-hubog ka? Oo, nakainom na. Ano oras na nagsugod din naman ako? Ito pa. Ang mga ano oras? Alas 12. Okay. Gusto bong, bigyan mo na natabo, anong mga pamilya? Yun yung sa ulit ko kabis ka man paano, ako kayo, napatay ko, bis ka naman ko pa nga, pasensya, hindi ko na ba naman balik ka lang sa subong ginulsulan ko mang gapon. Ngayon ka pasensya kaya? Dako, pag-inulsul ko gani nga, lahin mo ko to. Kaya bis ka pa paano, inisala ka maging pero bis ka nung ko pa pasensya, hindi ko na ito magbalik galing kaya mo lang naman balik ko subong wala lang may pasensya na lang gid. May kaso ng ipalo sa imo? Subangan ng kaso? Oo, ano ko na may utod ka man, may pamilya ka na wala pa? Wala pa. May makautod ka man yung babae? Why? Aksyon ba nabatian ang suspetsado sa atong interview dito mismo sa may lugar, no? Napasibangdan pang ilim nun. Gani, balat ikihubog ko no, doon natimtar sa arang batang siyang tupad, kaya bigyan na sabak ya. Ging dalaya ya kagin himuslan kagayong laladri kagin pataya pa aksambray, no? 24 anyos siya, way gid siya bi utok manghuna-huna kung ano ang sitwasyon sang anom ka tuig nga ini abi kun himuslan mo. Gani. Ay sus ko. Amo na ang sitwasyon dito. Bigay na nagpanap ng Iloy na litong sa may police station 4. Sa nakitaan niya ang ining aksyon na Brian. Nakitaan niya ang ining mismo man nga suspetsado, no? Nalipungan na Iloy sobra kainit. Tanigin pa sugtan na lang sa pulis nga bangkawon na sa sulod sa Prisuanda. Gintawag sang Iloy Action Bray nga GAGO ining suspetsado kay tigi pa mangkot sa kun nga ginpatayagid ining bata. Nga wala man may ginhimo sa iya nga malain Action Bray, ginhimuslan niya pa. Sa porte kainit sang Iloy, ginsay-say sang Iloy nga kagabi kuno tito ting pangangita nila kay pamangkot nila sing suspetsado kundiin nakadto ining iya nga anom katuig nga bata. Duro man ko kasabat nga wala sa kay balo. Pero ang pagpati sang Iloy nga kagabi, obdanay silang pinakauli nga nakitaan nga obdanay nga duwa Action Bray. Kapinakar balik-balikan ining suspetsado, hindi mag-ako kundi ining gindala ining biktima, kita ako pag nagdugang guro sa kainit ang ulo sining Iloy, kaya inadugayan sila sa pagpangita Action Bray. Kaya ang baldris ang dako palang kutanon sa Iloy, kung nga amo ginanadangatan sang iyang bata nga ginakabig nga perti kabuot, way man kuno sang kontra, way man problema dira sa ilang mga kilala sa lugar, kaya tikton na sa mga ano pa, lapiton lang sa mga may mga ulidad na, kaya daw ka malipayon nga klase sa bata Action Bray. Ti kabalo ka kon bata action dyan ka dasig na mauluing ganyo sa mga may edad no, labi na gid kon babae, ulo istoryahon mo da, kung ano na lang. Amo na gani, ang basang Iloy diri, na ibaluan yun nila Action Bray, nga nagpalapit siyang bata, kay gingaan niya 2 ka pisos. Imagine mo na. Ang bata ko blang kay kabalo kang bata ni ko ano ko tuig nga kung sulsulan mo. Kalipay ba sa bata kay kabalo ka naman sa mga bata nga mga edad. Gaan mo piso Action Bray ganun patlumpat na namong. Correct na. Kaya kayo ginobra gaan niya kuno 2 ka piso ining biktima. Ang isa pa kuno pakaisa sa ning biktima gigaan niya 2 ka piso. Yan kiti daw ano giblay nga bata nga hindi kuno ka mo palapit sa iban. Ili lang ang biktima Action Bray nagpalapit sa iya. Siguro according sa Iloy ginutikatika niya guro nga babakal sila o ginitwinto ida tugtog nga nagupod man sa iya aksyon na Brian.
Kaya mo nang kaya kainit ng Iloy subong nga sa Iloy, tidisidido gid sila nga mag-file sang kaso, batok sila ding suspetsado, kaya ang ginimo bla nila nga niya nga paghimulos siring nga iya nga anak ang hindi gid niya action right mabaton. Yari yung pagmulay sang Iloy sa suspetsado. Ginano ko sa lingkoti, ginano mong bata ko, nga ginmuslan, gago kagid. Bata pa na ginano mo, nga din ang imo nga ano sa kuglingon mo, nga gin ano mo na bata ko. Way ginayagan no? Way ginayagan mo bata ko. Ya buot na ya. Kaya ito tapos, Ginmuslan gid siya. anong sitwasyon ko bata? Gapaon saya siya. Ang iya nga ano niyo buta na kalunang kay gin tusmaw ya guro kun gin kugaya. Kung gin kugaya, hindi to matusmaw, matakilid na lang to sa Pero sang gabin, hubog ni ang suspect. hubog na sa. Nakita mo pa sa sinuro? Oo. Kaya pag kinakita pa sa ano mo, sa ngakon nga bayaw ko, yung sa baksabak ya pa, ginhalukalukan. Di pag ano, nang gwa sulod ang ano ya, ginutikan niya bata ko. Tinukpod ang bata ko, nga tagaan niya kwarta. Tagaan niya kwarta? Oo. Siling ko. Wala ko nung ginapagin? Doon ko nung kapiso. Okay. Kaya ang bata sang ano ko sang bayaw ko man doon makapiso. Di pagka ano, siling niya nang wasa ko no ka dala sa bata. Kaya dula man akong bata mo. Siling ko nang nga nadula ka. Dula man ang bata ko. Kung nadula ka, arap ang bata ko. Kung way mo gindala, nasi mo be. Pila ka oras ka mo na pangitain eh? Nang ano na hasta nagalas 10 amon pangitanay. Tatlo na ka oras? Oo. Alas 10 yung sa nakitaan? Oo, last 10 na. Buhay pa tong bata kung ginhuyop ko sa buhay. Gamot sa. Oo. Okay. Paglantaw na nga ano na, paglantaw na mo sa ospital. Gidalan po sa ospital? Oo, gindala. Sa ospital na? Dalan sa regional, sa regional. Ano ni plano niyo? Ma-reglo ka mo para ka mo kaso? Ma-apply kami sa kaso, ya sir. Pailan niyo siya? Oo. Kinrip ya bata ko mo. Ang sabay na batian ang pagpayag sining Iloy sang biktima mismo ang sumbay batok sining suspetsado kasi rin nagdesisyon kasi sila nga pasakaan sa nagkaigo nga parumbungon aksyon bray. Why na niya chance, why na niya patawaray magamuning batasan sa tawag sud dyan? Gani, ang ginakasubo diri sang Iloy kung paano nila sumbay palubong ining bata. Kasi ang bal niya sa domo sila kapigado sukto nila kung kakuhaan nila kung sukto nila bing suspect pamilya ang mabangkot nila kung may mahatag sa mga kwarta nga para bala mapalubong kay tisa nila padaligban paano nila kung bray makuha sa punerarya kay ti aras mong sa morgue pa buwas pa nila kwaon dalon sa punerarya be ila din nga ginapadaligban ang galastuson sa pagbalsamar action bracing bata man mismo no. Balikan natin ang pagpaayos ng tabang sining Iloy sa publiko. Panawagan ko, buligi man ang anak ko, para man sa morgue. Way man ta kwarta nga, Diyos ko. Buligi man ko, kung ay mailubong namon, way man kami ibayad. Kaya yung tiging kuhaan sa dugo, makano, way kami ibayad. Diba, may bayad ang basamar. Ang tupsiya, way nang sa, way bayad. Ang lang basamar. Panawagan ko, buligi man ang anak ko, kay maglubong ang akong bata. Way ni way kami kwarta ilubong. Ang sabay na batihan sa liwat ang pagpayag sa Iloy sa ito naman nga interview. Sa piya kamay nagpandam dari si Mama Torindon kag napanumdom liwat sa tanan nga mga ginikanan nga kon mahimo gid dabantayan gid sigsa nila ka mga kabataan kag hindi gid pagsalig bisan pa sa mga kaigno direction bra especially to tunga sa kagabihon kay bilin especially mga kababayan mga minor de edad para man sa ila mismo nga seguridad action bribe. Balik tagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Puwerteng sunlog sang kabuhi ni sining nga pamilya no na
Himo pa nga collateral damage diri ang 6 ka tuig sa katuntuhan sining klase nga suspect sang tawo niya. Action firing line. Pero pangayo pa siya pasensya iya, no? Ini nga mga tinaga nga mapatinan mo sa iya ho. Ambal niya nadala siya sa kahulugbon bangod sang ilimnon. Loko-loko klase tao. Di na mas labaw ang ilimnon o kunang utok mo noy. Action firing line. Oh, di na may buot dira ang ginatungging mo, ginaula mo sa baba mo ko ng utok sa lawas mo da. Action firing line. Pagkadua mangayo lang sa kuno sa pasensya kay napatay agid. Oh. Kung nami man hanusan isa ka ay nanok la si tao naman. Action firing line. Teo, ang panawagan sang Iloy. Paano nila kwaon sa purinarya ang bangkay wa isla kwartagan niyo? Balsamar o kung ano na lang da. Sa pagkasubo man siniman ano eh. Doon di ko kaginhawa sang ubra niya. Action firing line. Sa pagkapait klase sitwasyon ini, no? So sa mga ginikanan dira, bisan mga tupad balay nyo ta halungan nyo gid. Kay kung kisagali, sudlon sa pagkademonyo ang utok sang tao may malain sa nga himo sa isig kipariho yaman. Korte, las 8:41. Action firing line. Ato nga mga balita maka-aksyon ginadulong gid sa aton sang Evergreen pagbalik naton maka-aksyon may mga balita pa kita nga gin-preparar sa inyo. Ay kaginagali ginlagaw ni Mayor Evilio Bing Linardia ang 70 milyones pesos nga proyekto patapos na dira sa Lacson Extension dalan sang tawo, taytay sang tawo kag taytay sang salakyan. Action firing line. Sige, mayo ina kay patapos na kay kabudlay nga way sa lakturan diris Bacolod subong puerteng traffic de. Action firing line. Pagbalik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Sir Philip Alonsagay, araman si Julito Urbanos Caburnay sang Tuboso Municipal Police Office Saktuman, Jocelyn Arisevita Ulak, salamat gid, JB Potestas Sordilia, nagamonitor sa Kabankalan, Jumper Reloids Palanog, Action Bray, monitor lang kami di Buyaks niya, Barangay Ladgranha. Vince Adolfo, good evening, Sombray, Liog Tamyaw, Nanay Pat sa Guadalupe Alihis, may lang nga pagpanihapon. Ana Mandrigos Rob, typical Filipinos, may inog bulang kag inog bakal tanduay. Pero wala inog bakal bugas kag sudan, mga pasaway. Julieta Gonzaga, good evening, Sombray, monitor lang sa Villa Anghila. Araman si Vanessa Mayo, salamat gid sa pag-monitor. Yes, salamat gid. Highly Walter, nagamonitor man, brownout, Barangay Maaw kada gabi, ay nga aman. Edmond Ginabo, magandang gabi, Action Radio, monitor subong sa Laguna. Aldrin Diamante, may gabi dra sa kadapita da sa Sibodo, uli na Dres Negros. Alex Montesa, Sir Bry, patamyaw lang ang pamilya Hanyola sang 13 Imidya, 13 Imidya, sorry, Bago City. Madamo gid nga salamat. Belated happy birthday kay Nong Kong Bindol, Barangay Ladgranha, La Carlota. Ang nagagreet si Kagawad Nanet Escarza. Hilda Catalogo Vicente, naga-monitor man sa Mandaluyong, Metro Manila.
Linoids, Anirolides, salamat gid. John Sibalios, good evening Action Bray, watching lang ko, dinami gid kabalita mo, damo gid kwa nga informasyon. Saludo gid ko sa imo. Salamat Sir John. Si ZT Alunan, good evening Sir Brian, shout out ko sa anak ko, happy birthday Olga. Thank you so much Sir Brian, God bless you. Sige. Jumper Liwat, correction Action Bray, Jongjong Bindol, belated happy birthday Barangay Latgran ha. No problem. Joby Monares, naga-monitor man. Lilia Taton, base adik na siya Action Bray, patukhang na lang sa insakto nga hambal mo, shoot to kill, wala kalag sa mga konsensya. Si Jodeth Araman Pamposa, salamat gid. May Galino, salamat gid. ZT Alunan, biskan hubog ka may pinsar ka man yapon, mayo kugoon. Jonah Garlet, akig so. Si Amabel de Los Santos Disenderio, ibalik na lang na tani ang death penalty para sa nga amuna nga krimen, gasakit dughan ko sa natabo sa bata. Si Batjo Bats, nami na ang iya ariputan gilitan kag da pakwan hasta mamalhan nga daw pinamalhan, garime ba. George Gergasiran, tapos gina siya kay Dagol at Piryong siya dogid ka balon da pumada nga abno ka. Good evening akig mga tao siya. Elnora Castellano, inagoy dyan siguro nakasyabo nahimo yato, hindi ya hubog amo na gani ginikanan, hindi gid magsalig sa makilala mo nga mga kasilingan mo, pero hindi mo balaan kon ano mahimo nila kay babae kamo nga kabataan nga gagmay. Monitor lang ko monitor nyo gid kon din makadto mga nagahampang. Dennis Richard Tiburo Roma, way kakabalo sang nahimo mo ay karon tang kuguon. Tonto 6-year-old buhatan mo ano pa rin muot sa ay dali dibla kay para mabalad mong tunto ka. Bisan hubog ara gihapon yang imo sini nga paminsaron angay sa iya tubangon at tubangan panitan gamitan labaha ay aragay pagkasakit sina. Terry Simpson Yong Araman, Melchorita Ferrero, salamat gid. Romulo Hipti Lamag, san opa probahan death penalty gunggong lasitawo. Rinan Aloro Rico, good evening Sir Bry, watching live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sagaang, La Castillana. May Galino, salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala, good evening ma'am. Ernesto Paul Parinio, kita gali isang Iloy nga nag-upod iya bata, wala ya pungge, ano na nga edad dapat ginbantayan niya. George Gargasiran diretso sa Bartolida, hindi pag-usikan kwarta maghiring bitayon dayon panulay utok klase tao ni irason pang ilimnon. Philip Alonsagay, thank you again. Okay. Why na niya pasensyana yato? Kung may pangayo pasensya, matsyag mo nakasalapay ka lang ulol klase tao ni. Abiyan doon nakasalapay lang siya baso sa department store nga mga pasensya kay way kwarta. Las 8:48 balik ko dugay-dugaya.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Siyam las 8:58. Pabalik sa aton nga pagpangalagad bang oras ko gina kipi-kipi ko na lang ba? Gina-endorso naton sa inyo mag-aksyon ang Joey Distrito, hinablos ni Attorney Cesar Distrito. Mayang gabi man kay nung John Sulinap, nag-monitor Cinema Tinion. Action Bright, good evening. Greet lang ko no kay Apple Riza Makaya. May gapamatigid subong sa Tangoba. Kalin kay Manong tupi niya. Manong tupi, salamat gid sa pag-monitor. So way ko na greet, pasensya gid. Abo Santa pating arb gani way ko na nabasa ang sap gali. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcast.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!